Kabadragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aobdan man sa bugos nga pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin nga Bombo correspondence sa Bombo Volunteers sa magatagban sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkalanabo assign sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan na pagtamiota sa aton sa ring nga makauturan matag Permatita Road, mga pinanggata nga manigrense kang mapakuludon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw ka nagapmati sa bahin sang Bombo Radio Bacolod. Lagi sa aton sa official fanpage ang Bombo Radio Bacolod, kag syempre no sa YouTube ang Bombo Radio Bacolod. Aton sa ring nga YouTube account no sa Facebook, like ka mo dira no kag follow no kag i-share. Ato sa ringa palatuntunan sa subong sa ringa makabaran nga gabi diri sa ato sa ringa pagpangalaga sa YouTube subscribe ka mo dira sa ato sa ringa YouTube account. So welcome na sa pagpalagad sang Lunes nga edisyon sang Zona Libre. Daway lang napaktan no tunga-tunga na kita makabaran sa bulan sang Agosto tuig 2022 no. Ti kamusta si COVID? Daway na gidman subong ginaano ang COVID ano, ang importante subong no ginasigahom ta ang ining dapat i-vaccinated kita. No, so dapat nakapabakuna na kita no sa bahin sa aton sa ring nga makauturan no para sa aton nga kalawasan man sa COVID. Aring mas maburubudlay no kag syempre ti mas delikado pagit no ang ining dengue. Diri karon sa aton sa bahin sa bilog sa nga pungsod Pilipinas. So ini after iya makabaran no nga ti para diri sa bahin sa Bacolod no nagdangat sa kapin sa siyam na ang mga nagkalamatay. Sa bahin sa syudad iya sa Bacolod bagod man sa dengue. So ti ato na no tiyempo na tingulan na subong no hindi na kita magkalipat ayaw magkalipat no sa nga aton sa ring mga obligasyon sa matag adlaw sa iya nga tanan. Ilabi na gid sa ring pagpangatubang naton sa ring opening season man no sa pagbukas ang klase. Unang adlaw no sa dili makabaran sa pagbukas ang klase subong sa mga college kag mga especially no mga private schools no naton so una-una sila sa isa ka semana no sa pagbukas sang klase no kay na nakita naton ti mga estudyante no kaladto na sa mga eskwelahan pero kasubong ati nagbalik na kita no amat-amat sa normal naton sa ring malikuton diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kabilog nga pungsod Pilipinas. Diriya sa aton no sa bahin sa syudad sa Bacolod no ti amo ni ang pagsugod kay ina no ang mga kwandre no ang mga public o private schools naton pareho sa University of St. Lasal sa ilang college dira no kag sa high school department. Sabay naman sa aton nga makabanan nga La Consolacion College no ilang elementary kag high school no at the same time sa Colegio de San Agustin. Ambot ng University of Negros Occidental Recoletos no so mga universidad naton diri ang STI was Negros University daw sa kwan Peninsula yan no sa palabuton nga Setyembre 1 tuig 2022 no so kag syempre ti sa aton sa niya makabanan nga mga public schools aton nga public schools siya no sa palabuton sa niya makabanan nga nga Lunes naman sa masunod nga Lunes so that's August 22 2022 kag ti may mga ibandering eskwelahan nga nag-conduct na iya pero nabi no ang mga schedule nila Monday to Wednesday no muna ang face-to-face classes no Monday to Wednesday and then pagkalabuot sa nila makabalan sang Thursday kag Friday daw modular type of learning o kung pwede man no nga makapili ikaw sa online type of learning mo na siya no so ti iba naman sa bulan sa Nobyembre ti mo na ning pagbalik no
sang face-to-face classes. Pero pililion man di Japon ha, mga eskwelahan nga mag-conduct sang sining sang face-to-face classes sa pag-open sang school year 2022-2023. No, pero pag-abot sang November, tiya mo ning ginaplano man sa Department of Education at the same time, no, sa bahin sang aton nga presidente, sang pungsod Pilipinas nga si President Bongbong Marcos ang pagpatuman, no, sang sining 100%, no, nga full implementation sang face-to-face classes. Sige, no, so good luck, no, sa aton sa mga estudyante, no, at the same time sa aton sa mga kauturan, no, sa aton man sa iyang mga kabombo. 10 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Anong pagidang labing talopang doon pila ka madalag kuwanta nga mga balita diri sa aton sa nga para tuntunan masadya man ang hearing, no, sa bahin sang House of Representatives, no, ang investigation sa nila makabaran sa bahin sang Sugar Order number 4, no, so ini ginpaligan kay nasang Committee on Good Government and Public Accountability, no, ang ining nasambit ya makabanan nga hearing, no, ti aragid, no, sa papunan ni Honorable Florida Rida Robes, no, ang chairperson sa Committee on Good Government, no, and Public Accountability, no. So daw nagtambong to kay na makabanan, no, si SRA administrator, no, nga si Hermenegildo Serrafica, no, pero galing kay Zoom man sa Japon. So tito hindi man naton Japon ma-appreciar, no, kung ano gid ang kuandra, no, kung ano kaseryoso ang aton sa makabaran nga kuan, no, nga Sugar Regulatory Administration, kung ang aton nga SRA. Pero sige lang, no, i-check nato na bikaron, no, sa di makabaran kay do may isa kita kakilala nga lawyer man, si attorney kuan bala, no, Guillermo Tejeda Bombolit para sa Japon sa bahinsang SRA, no. So ti ara, no, si attorney ang Department Administration, attorney Ignacio Santillana and attorney Guillermo Tejeda or Tejeda. So ibulon nato ni makabaran, pero galing kay daw may na disgustuhan lang kita, I don't know kung okay man sa bahin sa pila ka makatapo sa ato sa ring House of Representatives, na sa pagtambong ni SRA Administrator Hermenegildo Serrafica via Zoom. So daw ginakuan diri ni ni Representative Robes, no, Flor de Robes, iti dapat in person gid, no, ang ining nasambit iya makabaran nga pagparigayon, no, sa sininga investigation sa House investigation sa Sugar Order number 4 tungkol sa no, sa pag-import 130,000 metric tons, no, sang kalamay sa gobyerno matapos gin turn down iya makabaran ni President Bongbong Marcos. And of course may mga kwan pa, no, may mga resignation pa diri makabaran, no, sang sining nasambit iyang Undersecretary sang Agriculture, si Undersecretary Sebastian. Tapos ang ulihi may nag-resign man, no, nga board member, no, sang Sugar Regulatory Administration o kon SRA. 14 minutos sa nakaligid sa tak na alas 7 sa gabi, karon kumentsempo kita basi makalabuot kita sa kay attorney akon Congressman Attorney Dino Yulo sa mga nagtambong, no, sa sining House investigation regarding sa Sugar Order number 4, no, kabalati kampante man sila, no, sa mga pamahayag, no, ni SRA Administrator Hermenegildo Serrafica. And of course, no, sa nindima kami tugang ma-reaksyon karon, no, sa aton ng mga sugar producers diri sa Negros Occidental, no, kay Negros Occidental kon Western Visayas, second, no, nga probinsya sa bahinsang bilog sining pungsod Pilipinas, no, may ara sa mataas nga produksyon sang kalamay. Samtang duga pa sa diri nga babalita, report man karon ni Bombo Dennis Rubica ang interview, no, sa ato sa ring
Provincial Health Officer no sa probinsya sa Negros Occidental ang si Dr. Ernel Tumimbang. Baloon taman iya makabanan no ang ining pila ka mga dugang kuan diri no kampanya no sang aton nga probinsya sa Negros Occidental with regards sa bahin sang dengue. No, so kagati of course no may ariman sang update no sa siring duha ka mga ginpangsumon no sang National Bureau of Investigation o kon NBI regarding sa bahin sa illegal gambling no ti siling tani do kapigaw man to sang grade to sang kuan no sang National Bureau of Investigation no kay way pagkasugod to ang peryahan ng bayan gin-raid na. Di mayo ganin ako na kay proactive pero sa ato na balaan no ang peryahan ng bayan way pa man isang permiso nga ginhatag no ang Philippine Charity Statistics Office o kung ang PCSO kay ti nagligad to nga raid nila to sa bansang Libertad Public Market ti ginapahayag to kuno nga daw sila kuno tong nagapataya no nang bukis tong STL pero daw sila man to kuno ang nagapataya sa peryahan ng bayan pero sa pagibalota wala pa yasang permiso no nagikan sa Philippine Charity Statistics Office o kon sa PCSO no nga masugod na operate ang peryahan kay ti ko mag-operate nga way permiso ti laban-laban illegal ang ini nga operasyon. Oh, so ti NBI bisan ano lang na pero matsaga ko ti daw ka gamay kag pitsi-pitsi nga kuana no nga operasyon niya ti daw ginatutukan pa sang NBI no. Oh, so ti anong pati ko daw manog expire ko no ang kuan ang permit no sang kuan sang Super Lucky Bigler o kon sa STL. Pero ti okay man na gina kuan tama gina-updan tama na dapat kampanyahan ta gid ang mga illegal o kon bukis no nga mga pataya no sang kuan no sang small town lottery o kon ng STL. So ang dapat yan naton nga makabanan nga kuan no nga tubangon ang ining kuan bala no ining kag ipatronize ta ang mga legal hindi nga ang illegal. Report man karon ni Bombo Carla may defensor ang ining yara pa kuno sa BCPO ang kaso sa isa ka pulis nga si Viñas sa pagpastigo sa isa ka taxi driver. No, so may update kita dire karon no sa patrol opo sa kay Bombo Carla may defensor kag siya ining balor 13 milyones pesos masubra no sang illegal nga droga na konfiskar sang aton sa nga mga kapulisan. Dira sa may bahin sa Police Station number 8 sa pagpumuno no ni Police Major Jore Puerto. No, so congratulations gid no sa team sang Bacolod Police Station number 8 no dira sa bahin sang Panukoy. Ang oti makabaran sa siring balor no 13 milyones pesos masobra no nga nakonfiskar nga illegal nga droga. Imagine no do kuan lang ano diri sa Bacolod ang droga yan nagaanaw no nga sa damo-damo sang kuan no sa kadamo-damo sang droga diri sa aton man anong sistema tagid bla diri subong sa bahin sang syudad ya sa Bacolod no kay sa probinsya sang Negros Occidental kay ti kun pahambalon no sa dili makabanan ang Bacolod City to diri kuno iya nagahalin gid no ang ining supply sang illegal nga droga hindi mayo no ini makabanan nga indikasyon para sa aton no ang ining pagparigayon sang sining nasabit iya nga kuan no nga pagduging sang sining illegal nga droga diri karon sa aton sa may bahin sang syudad sa Bacolod. So di timing gina no ang ining pila ka mga kuan karon no pila ka mga balita naton no diri sa bahin sa kampanya sang aton siring mga kapulisan no may kang tanan sa bahin sang illegal nga droga.
So stand corrected, no? 4 million, no? Sorry. 4 million pesos, no, nga balor sa mga sobra tunga sa kilo na ginasuspetsuhan nga illegal nga droga kagabi, no? So ang bago 30 is 4 million, sorry gid, no? Sa aton sa nga mga kauton. Kag syempre, may report makaron si Bombo Ansido Sorilla, no, diri sa aton sa pagpalagad na paglonsar sang Basura Watch. Halin sa Water Watch, daw pagadto sa Basura Watch. Sa tuod lang ang IPM subong daw ay gid nagalibot mayo, no? Sang pagpangoleksyon, no, nila sang basura, no? So di na subong ang IPM man. Nga daw hindi na naton makita damo reklamo dira sa Barangay Estefania. Pila na kuno to kasi mana IPM mo. Way pa sa punto na panguha to, ha, ang basura sa Barangay Estefania. Ti anay nga naglain ng administrasyon doon inuyaya pagid kamo. Nagligad sa administrasyon ni Mayor Bing Nardia ang basura tayo makabanan sa palibot sa syudad sa Bacolod. Updated man ang paghakot. May extension pa ni sila sang kuan mo, no, sang hinakutay, no, sa bahin sang basura ti subong do nagtulog aw. Ano rason nyo na magmumasakyan, no? Ti tapuson ta na ni extension sa kontrata nila mabiding taliwat kung ako ni kay Mayor Alfredo Benitez, no? So dapat butangan na sang kuan, no, sang maayo gid ba lang garbage collector. Kunti mo doon sa kita nga dapat i-privatize man, no, ang aton nga garbage collection kay hindi nakasarang ang syudad sa Bacolod, no? Ti nakakuha magkikita pero ti ko isa rasunan ka lang nila sang kuan sang gubaon nga matrak. No, ti milyones ang ginaganar no da. Ang pinaka-latest is mga ara sa 24 or 25 million pesos per month. Ang ginahatag sa inyo sa management may 9 million, no, sa contract mga 17 million. Pila na ka milyones kada bulan. Pero ang pabangkot, IPM, pila gid ang nagakadto sa inyo, wow? Pila gid ka milyon ang nagakadto sa inyo, no? Base ko na ang nagakadto sa IPM ni sentimos na lang bla. Tapos mas dako pa ang sagod sang mga IPM da, no, nga mga opisyales. Sang syudad sa Bacolod basi damo man nagapagaruling sa inyo da. Managurong rason ko nga ang inuyaya ang IPM panghakot basura ay, no? Dari sa bahin sa syudad sa Bacolod. Kay Mante daw halos pa ngayon na lang kuno ang bilin sa ila. Sa 9 million na gani kuno nga management to sa sanitary landfill ta nga daw hindi magani mayo nga sanitary landfill hindi man pasado, way magina practice. No, kay dito pa ang segregation, way makita ga pa segregation at source. Di ba? Ti mati ko kuno ang 9 million daw mga 1.5 million na lang kuno. Ang kakadto sa IPM ti din ang iban kakadto. No, ang 7.5 million di nagakadto man. Amo nang tukibon ta naman. Mayo guro buksan ta naman ang isyu sa basura di ay. No, sa bahin sa syudad ya sang Bacolod. Sa mga merkado ya okay do updated da pero mga kabarangay especially masuludlon ti ang IPM nagrason ning dansid lagko amon truck, no? Why kami nagasulod hindi kami kasulod sa kwan, no, sa bahin sang amon nga tawag sa gani nga mga subdivision nga gagmay. Di isang una daw may ara man na sang kwanda, no? Daw may ara man na sang mga style kamo nga gina-apply nga pasudlan yung mga gagmay na bala nga matricycle. Namo na gina-kuha nila, no? Pasulod sa mga gagmay nga subdivision pero subong daw ay na. Daw nagakuha naman, inuyaya naman, no? May guro huluhan usan ta naman ng IPM ning pag inuyaya naman nila sa koleksyon ay. Hindi na obligasyon nga mongolekta kamo as long as nga may ara sang kolektahon, no? Kolektahon nyo, hindi nga madamo pagkita sang balibad. Inyo na na-call kay ang syudad sa Bacolod, ang misyon sang syudad sa Bacolod nga magbayad sa inyo. So dapat kay ti ginabayaran kamo, mangolekta kamo sang maayo. Hindi nga ginasagod nyo pa ng mga politiko nga nagapangkaruling sa inyo, no? Kag ti tapos rasunan lang nga ti guba ang mga truck. Muna milyones na baton ning bakal sang truck para kila ka mo dae.
para nga hindi man magbaho, no, ang syudad sang Bacolod. O sini ari di kay nasaga may reklamo nagtadi, no, nga sa area kuno sa Estefania, libutan yun ang bilog nga barangay Estefania kay damo-damo na basura nga naghinantal sa dalan. 25 minutos sa kaligid sa tak na alas 7 sa gabi sa ato sa ringa pagpalagad. Inyo nabatan nato sa ringa mga headlines. Sa pagbalik ta, no, tutok kita sa mga detalye naman, no, sa aton sa ringa mga balita pagkatapos gidamang sini. Standby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw
nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri ang pagsaka sang acid. Direkta din sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bombardio Bacolod Philippines Standard Time 55 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi. Pagod sa sining mainit, yung makabaran nga talakayan sa issue sa shortage sang kalamay. Pati ang Senado, subong ti nagaparagan man sa investigasyon. O kung mismo gid, no, gipagunan sa aton sining Senate President, Senator Juan Miguel Zubiri, no, ang pag-direct sini sa Senate Blue Ribbon Committee, no, investigaran ang ining issue karon sa kakulang sang kalamay diri sa baybayin sang pungsod Pilipinas. Hamakin mo yan, no? Sa Ridin Makabanan, no? Sa aton nga makabombo, o hambal kaina ni Senator Mig Zubiri, kay gudi sa House, may harap man to kaina sa investigation. Sa Senado, areho, may 127,000 pa katinuladang imported nga kalamay, ngara sa gyapon sa Buliga. Tinga ang gusto pa mag-import sa SRA. No, kuha siya ng, tawag sa gani, ng privileged spates niya. Munigin na regarding sa sining Sugar Order number 4 nga ginpagwa sang Sugar Regulatory Administration nga wala sang pahanugot sa presidente. So plano man di sang SRA nga makasulod na naman ang 300,000 katinulada nga kalamay sa pungsod pisar nga mera patagari sa 127,000 katinulada, no, kaway pagiging-pagwa sa sumong sa budiga. Tiambang ni Senator Mig si responsable ini kay sobra-sobra ng importasyon kag patsyon sini ang lokal nga mga sugar farmers kag workers niya timayon na lang, no, napunggan ni Presidente Marcos ang ining sugar order. Di plano man nga paimbestigahan ini ni Senate President Juan Miguel Zubiri, no, sa bahin sang Senado sang pungsod Pilipinas. Kalamay man ni Japon ang kwantas ni may mga lamay gini sa ulihin ni nali mabalaan, no, ngati ini mahukos-pukos ang kwan sang Sugar Regulatory Administration. Pwede para sa akon lang way sang kwan, way sang shortage di ba? Sa inyo be, no? Mera yan sang shortage sang kalamay diri sa aton. Di ko may shortage sang kalamay diri sa aton, amo nagrason nga ti mamahal ang presyo. Pero ti ko lang taon naton sa paglibot-libot adlaw-adlaw ang Bombardio nagkakadto sa merkado. Sus, why man sa may ginakulang ang nga kalamay sa merkado, bastante man. Kag-according gani sa mga kwan, sa mga retailers, no? Sige ti, kung mag-order kami damo, ginapadalaan man nila kami damo. Di batas. So, munibla karon, no? Do matsagan ti may lain gid yang matinutuyo, ano? So, ti kay na sa hearing sang SRA ti do abot kung konforme itong mga pila ka lawmakers naton sa panabat ni Herbie Hildo Serapika
engineer gali ni siya, no? Ginpanawagan diri ni Senator Mig Zubiri sa mga sa mga board members nga mag-resign pati ang SRA administrator kasi si Serapika. So out of delicadeza, no, si Serapika tani na naog na ni siya sa pwesto niya, no? Kay ti lain naman ang administrasyon mo kagka-insindig na sa kagkabalugid sa nga Islam na sa Japon. Ti kung Islam ka man Japon, no, dapat na naog Canada o hindi nga maduso ka pa sang 300,000 tons. No, 300,000 tons, no, sang kalamay nga import, no, kag ti antes ka manaog o import na kag pagpagwa sang sugar order number 4, ang sugar order number 3 napungga na to, no, pero ari nga pagwa na pag sugar order number 4. Di ko pa explain karon si Serapika, no, sabahin niya makabaran sang sa hearing kay ina sa Committee on Good Local Government, no, do gid do sa piho-piho man, no, nga mag-speaker nga ti amo ni mga proseso, no, nga may mga consultation kami o din nga consultation na sa dalumlunok, no, kay ti ini maguntahan subong ang presyo sa diri makabaran sang kalamay, no, diri sa aton ti nagalabot o malapit sa Shin, no, ang presyo sang kada kilo sang kalamay, no. So sa mga merkado ti amo na ang latest, no, sa diri makabanan nga presyo sang kalamay diri sa karon sa aton sa bahin sang sa bahin sang siring nasambit iya nga no, nasambit nga presyo, monitoring sa presyo sa aton nga merkado. So kung ang reaksyon, no, kay manti isa sa mga ginakuha nato, no, sa diri si Congressman Dino Yulo sa 5th District sang Negros Occidental ti kay na sa aga ning hearing, no, alas 10. O subong kagabi may sesyon ang House of Representatives pero ambot lang kung matagaan kita sansa, no, sang aton sa makabanan nga no, nga bisita subong sa ring gabi kay ati ang tinutuyo tam lang Senada, no, nga makwanta, no, naton, no, kuha, no, ang ilang mga reaksyon iya makabanan, no, diri sa bahin sang sining nasambit iya nga kakulang sang supply sang kalamay diri sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas. Di kabay pa nga kumatapos ang ining investigasyon, no, may ara gid sang kwan, no, may ara gid sang makalamayan. Lantawon tabi, no, kung ano ang isa sa mga kwan di karon. Sige ara sa piya kalinya, no. Si Congressman Dino Yulo sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental. Kung may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, upod mo sa bunga gabi si Bombo Pons. May gabi si mo Bombo Bonso, kag of course sa mga tagparmati natin may gabi. Yes, Kong, thank you kag pasensya, no, sa disturbo. Anyway, so ano ang imong kuan ka ina sa sining hearing? Yes, Kong? Go ahead. Cutting off kay. Sige, dali lagid, no? I-check namon. Kung anong imong reaction di sa Committee on Good Government and Public Accountability nga hearing kay ina? Well, kay ina, no, technically hindi to sa hearing, no, kundi briefing, no. Yes. So physically present amo si former Deputy Minority Leader Caraps Paduano, no, si Congressman Pioyet Ferrer sa ikapat nga distrito. Kaga man sa no, sa Zoom, no, si Congressman Terdy Marañon, kaga si Congressman Benitez sa ikatatlo nga distrito. Okay. So present to gid ang administrator sang SRA kina, no, si Serapika. That is correct. Okay. So ano ang imong nangin assessment sa Kong sa sining sort of briefing? Hindi pa ito masyado mabalay na ito, no, kay nasiling natin briefing na ito, no? So ang nga i-transfer ng hearing from a briefing into an inquiry, no, at least under oath ng aton nga mga
resource person, no. Importante nga maging pwede accountable ang aton nga mga nga resource person, no. That's why gin-move ni Congressman Paduano nga i-move na, no, into transfer na into a inquiry, no, in aid of legislation. Okay, no? So, kung meaning to say, kung inquiry gini, makadto gini ang may physical appearance gid kung ang mga resource person. That is correct, no. Magpabangkot kabla, no, dapat na ara sila pa personally present, no, kaga asud-asud nga pamangkot, no. Kaya ko na amo na to kay na nga masyado kadamo, no, Yes. nagakwan, hindi natin mapuntarya ang issue. Kakapin pa kung Zoom daw kabudlay magid, no? Kailain gid kung one-on-one nga pamangkot blaw sa Zoom. Tiyan mo muna, gusto ka ba lang magpangaluyag, no, nga sa Zoom lang? So, gusto ko mangluyag dapat personal gid, no? That is correct, no. Of course, subong sa bago na teknolohiya na to, pwede ka na I love you, no. Kaga mo, no, sa ano. Pero importante, no, sa mo nga bagay, no, nga kinangnanon in person. Oo, okay. So, hopefully, ano gid ang petsa kong sa sining inquiry? Well, kay na, no, ara pala kita sa preliminary, no, makita man nimo, no, naghatag lang sa mga detalye. Pero ang pinaka-importante nga bagay kay na, no, si Congresswoman Yoyet Perez nagpanawagan ng sang resignation sang bilog, no, bugos nga sugar board sang SRA. Ti kabalo pala kita duha pala nag-resign, no, si Undersecretary Leo Sebastian kaga kaina, no, sang hapon ang latest naton si Miller sa Representative Attorney Rolly. Oo. Okay, utod-utod. Attorney, ano sa kong? Okay, dali lagi. Beltran, no. So may ara pa naglabilin gapon. Oo. Daw nag-cutting off ko to kong, no? Sa kay attorney, ano sa gani? Go ahead. Oo, si attorney, ato isa ka nag-resign. Rolly Beltran. Rolly Beltran, ano? So, even ang ining bago appoint kasi Valderrama, ginapanawagan man ni Congressman Yoyet Perez na ma-resign? Bugos nga board, no, ang ipanawagan ni Congresswoman Yoyet Perez. Okay, galing ka mula na ano yan ang chances nga ma-resign man sila or mapati sila? Tiara na sa sa natungdan, no, kung ano mang ilang kalantuan, no. Forget. So anyway, daw ano kay kalawig kay inakong, no? Ang ining briefing. Hindi pa masyado kalawig, no. So we expect nga by next week, no. Although sa Thursday may ara po gyapon, no. Ano sa inang inquiry na sa gyapon. Okay. Mayo ka na mention mo full force gid ang mga representatives sang Negros Occidental to kay na. Hong? Hello? Oo, sa pagpakita sang persa sang mga kongresista sang daga problema tagoro bumulit sa ano. Ari ka mo sa house eh. Okay. Kinulam na naman simple. Sige, anyway, saling ko, mayo gid kay napakita gito ang full force nga persa ni sang mga congressman sa Negros Occidental kay kita diri isa man sa mga dako nga producers ang kalamay kong. Tawon sa semana, no, kay dira makita nato, no. Sa nasiling nato kay na, no, briefing pa lang, so hindi pa masyado hindi pa under oath ang aton nga mga resource person. Okay, hindi ta pa di ma-confirm gid, no, kung balati may mga kamalamahan nga natabo unless kung formal na gid yang inquiry. That is correct, no. Bombo Ponso, hasta tutob sa mga tinion, no, nga may formal inquiry kita. Okay. Kung anyway, pasensya gid, no, kay ginulam na namon ang tiyempo nimo. Lastly, anong mensahe mo sa aton nga mga tagpermati diri sa Negros Occidental? Well, sa mga pumuluyo na ito na binigay sa mga sugar producers na ito, no? Si Congressman Dino, no, kagubos upod sa aton nga mga bugos nga congressman sa Negros, no? Amo niya, dalawin na namon ang issue, no? Sa kabalo kita nga ilan na proteksyonan nato ng industriya nga nagabulig sa aton. Okay.
Sige kong, thank you gid kag halong ka mo dira. Madamong salamat si mo Bombo Ponso kagubog sa mga taga-Tagbalambati nato may gabi tanan. Sige, salamat gid, no? Okay. Tay pulo pasensya gid ta makita sa bumulit kay daw siling na dito ga provision iya kuno nga gadget. Pero sige lang, okay lang, at least nakakuha kita, no? Live to subong sa bayan sang House of Representatives. Ito ongoing ang kwan subong, no? Ang session, no? Sang House of Representatives. No, so ti amo ni siya ti a sort of briefing manang ni kuno kaina with ang chairperson sa Committee on Good Government and Public Accountability nga si Honorable Florida Rida Rubes. Amo ni siya kaina ang chairperson karag preside, no, sang sining nasambit iya makabanan, no, nga briefing. So di pa manggid ko hearing pat tiginduso diri ang formal nga inquiry. Di ko kina ko briefing na to, ti via Zoom lang iban, ti do hindi pagid preparado, no? Pero sa inquiry, probably by next week, no? Do mo na ni ang balantayan tagid, no? Para may bulaan ta kung may mga kamaramlahan magid o kung hindi amo nga mga ginapunteriya ang Sugar Regulatory Administration o kung ang SRA tinga nga do ginaduso gid ang pag-import, no? Abot ko tuod ning report nga may isa ka opisyal sa Sugar Regulatory Administration nga pag-import to sang ligad sang pila man to katinulada nga kalamay o do nakabakal gani kuno balay sa Manila. O ti ang ginatumot do amo man kuno si Serapika man. Nga daw na dimat sa kuno. Ti mo na siguro no? Ang rason ti diri gisa nagsala. Ang presidente ta subong amo ning chairman, ang secretary, no, sang Department of Agriculture. No, ti daw gusto gid nila iyang padamuon ang kalamay di sa aban sa pungsod Pilipinas nga according gani kay Senator Mig Zubiri, kay Senate President or Mr. Senate President, no? Zubiri, no? Kwan gani siling ti 127,000 pa katinulada sang kalamay ang ara sa budiga. O di anhon tanay mo on reserve. Okay man nga may mga reserve kita pero ti sitwasyon subong bastante kita sa supply sang kalamay, may import ka pa mo na ano nga paminsaro naman. No, gusto nyo ganyan nga magduro, magbalatian, diabetes diaw. Oh, no? So, ti mo na dayon ang mga reaksyon sa iban. Tindi ni ka magka-diabetes sa lifestyle mo, ti pwede ka makangkos diabetes, pero ti, kung moderate mo lang gamit mo, kag may paghalong, ilayo-layo ka man sa muna nga pamalatian. Pero ti mo na niya, no? So, gin-move ni Congressman Yuyat Perer, Congresswoman Yuyat Perer sa 4th District, no, sa probinsya sa Negros Occidental, sike sa resignation sang tanan, no, ng opisyal diri, no, halin kay Serapika as administrator kag mga board members sang Sugar Regulatory Administration kon sang SRA, resign ka mo da. Pating bago appointment nga si Valderrama, no? Ti out of the dekadesa bangon sa sing isyu na balaan ang inyong kwandao, no? Bisan piyunguntang matatas ni balo na ta ko anong sa likod sang importation para nga makamani ti mangihating kapatid pada pero laban gid gurong administrator, no? So muna yang mga punto, no, nga ti ginapensyende naton muni bala ti may import kay mo tapos kompetensahan mo ya ang local, no, nga mga producers diri sang kalamay. Gati within our production, no, hindi na tayo mag-import, maka-support kaya ang production tadi mo. Sa needs, no, naton sang kalamay diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Hindi na kita iya no, hindi na kita iya pagwa pa sang kwarta, ti imagine, no, kung may mga milyones man na no, or billion man ang bilisin ibulig tanan na sa mga farmers ta. No, so subong ang isa sa mga rason sa SRA ito nagmahal na kay because kuno sang kwan, no, because kuno sang kamahal sang sang abuno, no, nagmahal na bangod kuno sa kamahal sa abuno ti may ginpahayag di bumbulit ipabati ta ba bumbulit, no, liyo ko da sa kay kwan sa kay Sir Serapika, no, aton SRA administrator,
no, Hermenegildo Serapica, no, ipabati tabla ang kwan, no, ang iya siring pahayag, no, diri makabanan para nga at least mabatian taman tingog niya, no, kay daw ay kita ni naka-interview sa iya, no, since nga nagpungko sa no, bilang SRA administrator, no, sa Sugar Regulatory Administration. So daw ka-informal ako namati man ko ni gina, no, sang sining briefing, no, pero daw ka-informal pa ni, no. Kung sa bagay, ti nami magid basta kwa na, no, nami magid basta hearing nagibla formal nagibla nga hearing, no, ang aton sini nga masaksihan, no, sa House of Representatives. Ti matsagang ko sa hearing ti ambot kun sino ang mag-ang-ang dire. No, kung sino ayhan ang maang-ang, no? Sa hearing ta ko di kabalo sang isabat niya, no? So amo na nakwa naton nga tingog kaina ni kuan ano ni SRA Administrator Hermenegildo Serapica. Kay wani sa ginanagkadto dito sa House of Representatives, no? Wani sa ginanagkadto dito sa House of Representatives pero nagkuan sa via Zoom lang. Ti hambal gani diri kaina, no, ni Honorable Florida Robes, ya daw kabudlay gid, no, basta sa Zoom, no, mas nami gid ya, no, kung may physical nga appearance. Ti kung investigation na gid na kung inquiry na gid na iya, no, may mga summon na iya mo, kundi kina magadto ti mapilitan ang Sergeant at Arms, no, sa House of Representatives nga kuanong ka to, no, kwaon ka to kag i-hold ka sa House of Representatives, disin man sa Senado. So, ang investigation sa House is separate ini. No? So, inquiry man sa Senado or inquiry sa House kay sa Senado, mga separado ini. No? Kaya dirito ni mabalaan. So, makitaan taman ang full force, no, nga pagpakita, no, sang pwersa diri kusog sang aton nga mga lawmakers, no, diri sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental, Sudad sa Bacolod. At to, no, si Lone District Representative Greg Gasataya, no, si Anay House Minority Leader kabaling Code Party List Stephen Caraps Podvano, si Congressman Gerardo Balmayoro sa 1st District, 2nd District, Congressman Terde Marañon, sa 3rd District, Congressman Francisco Benitez, no, 4th District, Congressman Yuyet Ferrer, sa bahinsang 5th District, no, Congressman Dino Yulo, Attorney Dino Yulo, na interview tabag ulang, no, kag at the same time, no, si Congressman Mercedes Alvarez, no, sang 6th District sa probinsya sa Negros Occidental, no. Pwede na tabo ulit ka pabati, no, sang tingog ni SRA Administrator Hermenegildo Serapica, no? Okay naman siguro, may video man sa, no? Ipabati ta karon dugay-dugay ang asining tingog ya makabanan. Sige, no? So kuan pa lang na, no? A sort of the orientation or briefing. May na kay ti next time mangin preparado na diri ang Committee on Good Government and Public Accountability sa sinipatigunon nga hearing. Oras sa pong Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos sa kaligid sa tak ng Rasonso sa gabi. Sige, this time i-check taman, no, ang report ni Bombo Ann Sindol Sorilla. No, may ginlunsad naman diri nga kuan, no, nga programa, no, ara makita naton sa bahin sang Facebook page, no, ni Mayor Alfredo Benitez, no, ang ining lunsad diri makabanan, no, sang sining ginatawag nga Basura Watch. Di ba? So kung may mga reklamo naman kamo, no, sa bahin sang basura, no, muna na, no, may ara na sang ano na tawag, no, daw barcode, no, ngati pwede na i-scan, no, ang ining nasabit iyang mga reklamo, no, pwede ka na dayon, maka scan dira, no. So makalabot na dayon imong reklamo. Tiligan to may ginunsar to parte sa bahin sang Kwanibla, no, parte sa bahin sang
water watch nga lapit na to kuno 1,000, no, ang mga complaints dito. Kung sa bagay, ang problema is tubig dugay na, no, hindi niya bag-o, no, kaya hindi niya subong lang, no, dugay-dugay way pa niya si Mayor Alfredo Benitez na nagdaog bilang mayor sa Bacolod. No, aran na ang problema sa kwan, no, ang problema sa tubig, no, gina-experience na iyan naton sa mga konsumidores diri sang Bacolod City Water District o kon sang aton nga basiwa. Sige, may interview diri si Bomboan si Dosoria sa kay Attorney Joseph Chu ang aton sining kuan no nga Secretary to the Mayor sang syudad ya sang Bacolod, no. So hibalon ta, no, kay ti para mapaalinton ta man sa aton nga mga kuan, no, nga mga pumuluyong Bacolod nun, no, ang ining nasambit naman iya nga programa. Sige, no, sekta this time si Bombo Ansido Sorilla sa Pia Kalinya. Bombo An, may gabi please come in. Otod, no? Okay, Secretary to the Mayor, Attorney Joseph Chu. Ang iyang interview subong, no? So scan mo lang nimo, no? So anong proseso ehan, no, sa bahin sang sining pag palabot sang reklamo, no? So ti makalabot ginahan sa kay Mayor, no, Mayor Benitez, no, ang ining reklamo ti ligato sa tubig kuno na isa-isa niya man kuno, no, isa-isa niya man to basa, no, ang mga reklamo. Balikan ta si Bomboan. Bomboan, please come in. Bombo Pons magluwas sa Water Watch, no, nga Citizen Water Watch. Subong ginlunsyar naman ni Mayor Albi Benitez ang Citizen Basura Watch. Sa confirmation gani isang Secretary to the Mayor Attorney Joseph Chu, Carol Joseph Chu, ginpahayag sa ni Bombo Pons nga karamo manabi sang reklamo nga nabaton ang taratapan ni Mayor Albi Benitez. Gusto naman nila this time ma-formalize bala Bombo Pons, no? Pinagi dira sa QR code, meaning di bala may link ina dira, no, sa Albi Benitez nga Facebook page nga pwede ang mga kauturan naton mag-click kag specific man ba Bombo Pons pareho to bala sa problema. Let's say may problema sila sa tubig sa sina nga Purok, no, Purok Langis, Barangay Banago. So sa amo ni dere nga sa balay ni amo sini may reklamo kami kay problemang tubig. So pareho man ang sa sina man nga code Bombo Pons isend lang na nila kun isang tinikdan to subla na to shin ka mga reklamo and counting sa problema sa tubig nga nagpalabot gidya formal. So ini naman sa basura Citizen Basura Watch kung hindi sila kontento or wala sila ginakolektahan sa basura, anong concern nila pag-abot sa basura, Bombo Pons, kaya nakitaan ko dira. Kurigin post ni siya ni Mayor Albi Benitez, no, Bombo Pons, sang kahapon nga adlaw sa iyang page, nakitaan mo dira sa pag-ainarak naman ang reklamo. Nga sa sini naman yung subdivision, or sini nga Purok, sini nga barangay, wala naman ginakolekta ang basura. Ang problema ni sa basura, sa halin pa man isang tinalikdan, Bombo Pons, so hindi gisa matod ma-perfect, ano. Although may mga lugar nga gakolekta basura, but may mga lugar man nga do pila pa ka simana kag sudlon naman liwat, no, kag kuhaan sang basura. So amo ni siya agod nga ma-endorse siya sa IPM, ang IPM Construction and Development Corporation. May kontrata ni siya sa siyudad sa Bacolod until December. So amo ni, that is why nga gusto sang alkalde mapamatian ni siya tanan, agod nga may baluan niya ano gidya kadamo, no, nga mga pumuluyo ang may problema sa basura sa siyudad sa Bacolod. Sa dugang nga pagpahayag kag konfirmasyon, pamatian naton ang Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu. Hindi, kay Bumbuan, ginbutangan to na sang sistema. Kay daw, na, ang sa social media account ni Mayor Albi, daw damo, balaga padala reklamo parte sa basura, nga wala makuha, no? Way kapila na kasimana, wala ginagyan sang
isang dump truck, no? So para ginbutangan ni Mayor Albi isang amo na para may sistema gid nga makuantang mga reports pagid bala. Sa pumuluyo pati sa basura. So just like to sa problema sa tubig, sa basura, may i-click naman silang nga link tapos dila nila ibutang ang ilang nga concern kagundiin sila nga lugar, attorney. Yes, bumbuan no ng miyara manada kwan ng area kundi in area mga oras mga muna bala para ma-endorse ta properly pagit sa IPM. Okay. Kay ang IPM, attorney, until December man sila sa contract nila with the city, no? Yes, tsakto ka bumbuan. Oo. So just like sa tubig, do amugid ning ginhimo man again ni Mayor Albi, attorney, para do ka sa i-approach isa na lang kapag address ng mga concerns. Yes, bumbuan no nang para hapos ang access ang pumuluyo sa services ng gobyerno, particularmente ang redress bla sa ilang mga grievances sa harap daw. Oo. So, attorney, anong imo mensahe abe sa mga pumuluyo regarding sini? Padala lang gid sila sa link nga ini, attorney. Anong mambal mo sa ila? Well, di ang aton ang pumuluyo sa Bacolod hinyo naton nga kung may mga reklamo sila no nang para ma-properly address man kag mapadangat sa IPM amo na sa ang link na bla ang QR code. QR code. Muna sa ang kaya na ma-register sa mga reklamo kung anong oras kag kung sa diin nga area para ma-endorsar ta dayon sa kwan sa IPM. Okay. Actionan. So parang ang mga sa social media, ang mga nagareklamo, may mga way man ta nga ga-response man ta sila dayon mo. Oo. So, at least, no? Pero why pa kamo sa number as to how many ni ang reklamo na subong 12 hours ago ni halin sugod sang yun lunch at wala pa? Wala pa. Bumbuan. Bombo Pons, nabatian naton si Secretary to the Mayor, Attorney Carol Joseph Chu, no, ining pag-launch no sa Citizen Basura Watch. So dira naman na ipalabot sa mga kauturan naton ang problema nila sa basura no sa pagpalabot sa administrasyon subong sang alkalde sa siyudad sa Bacolod, Albi Benitez, no. So Bombo Pons, amani so far ang update report naton yung madulong para sa pagpangaragad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kabombo Ansindol Sorilla. Damo lang no, kaya na pang lunsar pero okay man na. At least may dalaganan ng aton nga mga pumuluyo. Kaya silang ko gani, obserbasyon ko lang sa nagkambyo administrasyon doon nagdinungol man ng IPM. Sa una daw Mayo manisang sa kwan, no, sang sa Mayor Bing Nuardia pa ang mayor. Sa sudad sa Bacolod, isa mo lang to kareklamo ga tirek sila dayon mo. Gasirit sila dayon nga magkanto kung sa bagay hindi na kinahanglan magreklamo kung may inisyatibo ang IPM nga matomato pangulikta, huwag na dapat reklamo kitang mabatian para muna. Galing kay tibasi kung may ginaayo man bla. O damo ang nagapangayo. O sa ila, that's why nga daw nag-agunto man sa subong niya, daw ay ni, daw di tak ginansa magmuniaw. No, kay daw damo pang napangayo sang sa nag-aayo nga hakuton ang basura. Di mo nang resulta pero sa social responsibility sang IPM dapat gid no nga kolektahon yo ang sakutob sa masuda o pangitaan gid diha no ang hindi kani masudlan sang lagko nga truck pangitaan ni diha kita tagamay nga truck no kag panguha sa basura kay tibudlay ni ang magbaho no ang syudad sa Bacolod. 28 minutos ligad sa tak na alas 8 sa gabi sa ato sa ringa palatuntunan may mga reports pa kita gabilin. Si Bombo Dines Rubica, si Bombo Carla may defensor, no? Balon pa naton, no? Diri sa ato sa ringa pagpanagad. Pero hatag kita nay, no? Pila ka mga pahnumdom naton, no? Then pagbalik ta, no? Dugang nga mga balita diri sa ato sa ringa palatuntunan pagkatapos gid lamang sini. Standby.
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa! Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100! Ikaduha nga hatag! 200! Ikatatlo nga hatag! 300! Ikaapat nga hatag! 400! Ikalima nga hatag! 500! Wari na sa akong kamot ang 500 pesos cash! Nga halin sa Bombo Radio kag Star FM kay sa mga sponsors. Ako gali si Gima Filomeno sa taga Cruising Pulupandan. Nagapasalamat sa promo sang Bombo ag Star FM. Kag sa mga sponsor ko pasalamat man ko kay nagda ko da ang taga-amon sa Cruising Pulupandan nga mag-intra man kamo para kamo matagaan ko sang premyo. Kag sa Dios ipasalamat man ko nga gimugayan ako sang swerte. Ang 500 ipakal ko ni sa amon sulod balay. Madako na ni siya nga bulig. Kag salamat sa madamo. Basta Radyo Bombo, number 1. Star FM is all for you. Salamat, kid. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Balik na rin sa aton nga pagparagan. Oras sa Bomboradyo Bacolod, Philippines Standard Time, 37 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Katuan na report ni Bombo din sa Bika. Nagikan sa bahin sa Negros Occidental, Provincial Capital. No, may mga interview rin si Bombo din sa kay Dr. Ernel Tumimbang. No, ang aton sa niya makabanan nga kuana, no, nga Provincial Health Officer, no, sa probinsya sa Negros Occidental kay ini may kang tanan sa bahin sa siring pagduso, no, sa mga fully vaccinated
dapat no ang aton nga mga estudyante. Di iban niya gani, no? Daw nagakwana, no? Daw nagpa-booster na ang mga estudyante, no? Ang ibang mga estudyante, no? Nagpa-booster na gani sila. Kaya syempre may update kita sa isa sa duha ka mga ginsumon sang NBI sa illegal gambling. No, ato lang gin-operate nila to sa bahin sang area sang Binalbagan. No, way man to sang tawo, ti kuno opisina man lang to. No, kag way pa sang way man sa nakpan tawo, ti paano kadako pang NBI tawo kay way pa man ga-operate ni. Pero according sa ila, may naga-operate na kuno. May ara na kuno sa may naga-operate, no? With regards sa bahin sang illegal nga pasugal o kunang ining peryahan ng bayan. So duha ni ka madragko nga mabalita iya makabanan, no, sa Negros Occidental Provincial Capital. No, so ang isa sa mga legal nga ginakuha naton diri ang ining STL, no, ang Small Town Lottery. Illegal na diya sa bahin sa syudad sa Bacolod, no, kag sa probinsya sa Negros Occidental. Bombo din sa report, please come in. Yes, go ahead. Yes, bumo po sa pinaton ka mga update sa provincial na kayo. Dali lang gid, no? Kaya doon nag-utod-utod ka, no? Okay. Pastar Anay. Alas 8:40 ang takna sa gabi sa aton sa ring palatuntunan. Okay. Yes. Go ahead, Bombo Dennis. Yes, sa pinaton ka mga update report kayo sa Kapitalo Provincial kay nabumpon sa aton sa Provincial Health Office kay Dr. Ino Tumimbang nagpahayag na sabahin makaroon sang ila siniya nga kuan marabi patawan sining pagbukas nga klase do kay kunda sa City Bacolod. Of course saman sa duso sang aton sining syudad nga ini mga estudyante mga balik na sa first classes sa sining school year 2022-2023 dapat anggid, no? At the same time, mamanikaroon ang luyag man sa aton sining probinsya. No? Kay na, nasunod siya kay Dr. Tumimbang nga since pa man niya, ginapanindogan sa aton provincial office nga dapat ang mga estudyante aton na fully vaccinated na, no? Sa balik sa eskwelahan, pratikamente, kung ma-implementa na ginaton ang full face-to-face klase, no? Sa mabot nga bulan sa Nobyembre, Bombo Pons. Kaya sunod sa kay Dr. Tumimbang sa age bracket na po sa bayan sa 5 years old to 11 years old daw gamay pa, no? Sa aton nga mga siling age bracket sa probinsya ang nabakunahan bumupons, no? Kaya sa mga adolescents natin medyo dako na yung nag-edad sa 12 to 17 abi bumupons, damo-damo na kuno iyang nabakunahan po sa siling age bracket nga 5 years old to 11 kaya mo na yung mga edad bumupons nga elementary mo, no? Bumupons of high school, no? So nakajutay paginsing mga nabakunahan ang mga siling nga ginilis paman sa mga nagligad yung mabinulan nga ang koordinasyon nila sa aton DepEd sa Negros Occidental Division nga dapat i-encourage mga ginikanan especially ni mga estudyante nga magpabakuna kahit ikita ko gini nga proteksyon sa aton sila nga mga kabataan. At the same time sa padahil nga taas man sa kaso sa COVID sa probinsya, no, kay Dr. hindi dapat pagkabalaka, no? Kay despite nga nagasaka ang kaso sa aton COVID positive sa probinsya, mabalaan mo po kay ang COVID bed capacity naton sa hospital naton, hindi mo pupus hindi madamo ang ara na hospital kay halos tanan sa naging positibo mga asymptomatic kani bumupons mo waya something mabla na naga home isolation na lang mabalala na kung makakadto sa ospital no nga magsingabi mabata sila or pa-check up sa ibang balatian wala na naging subrihan nga positibo sa COVID-19 po nagapatimaan sa Dr. Tumimbang nga hindi lala ang epekto sa COVID sa ila na kaya halos ini man
si Bobong Pons, mga vaccinated naman ganyan naton nga makaturan diri sa probinsya sa Negros Oriental. So no kay tumimbang at dapat before sa pagklase dapat sa wala pa nakapabakuna naton nga mga estudyante dapat magpabakuna na gid sila Bobong Pons. Pamatian ta si Dr. Ernil Tumimbang. Under sa health services, kapinpagid under sa leadership sa Department of Health, we are still pushing for the fully vaccinated children of 5 to 11. Gina-endorse ko ginaya. Even though may directive ang Department of Education, nga pwede lang yung face-to-face, but I, on health, I am still endorsing some fully vaccinated children. Hindi ko yung magsiling ang magsunod ko. Ako yung health ko mo. Akong concern is health. But that's why I'm pushing for that. So again, and we are still undergoing advocacy advocacy sa mga nanay sa DepEdMan, but there are other school are not admitting some unvaccinated children. Kailangan pabakuna again. There are, so that means that would depend sa leadership sa kada district of this kung where the district should be. Kapag kung highly urbanized city, lain niyang ilang supervisor district sa DepEd. Ang provincial is still pushing for fully vaccinated children of 5 to 11 and 12 to 18. Hara na siya da. Ito na nantagid na. But 12 to 18, why tayo problema? Taas ang coverage nila. So, hindi lang too much of a maalam pa now. But we are monitoring. Kaya makita naman na siya mo. Kapinpagid sa bed occupancy rate. So si Provincial Health Head, Dr. Ernel Tumimbang. So dapat maigin mo kung mabakunahan nato ng mga estudyante before pa sa magbalik ilas ni tag sa mga eskwelahan o pamupons. Update na yung pons, itong issue lang ito sa bayan sang legal gambling operation dito sa probinsya kasi legal to maging sumon to ang NBI nga ito sinduwa ka mga building to nga ginakupar ko ginaligan ginagamit sa pagpataya sa ngining illegal numbers game nga di mo sanction sa Super Lucky Bigler nga muling franchise holder sa STL. Kay nabumpon sa isa sa mga ginsumon tong sa Banwa sa Binalbagan ang nagpareser per kinaya sa tapat sa NBI para ihatag man yung side Bombo Pons si Abner Kanyal amo nito iya to sang property nga dito nakita na ang streamer sining biking priyahan ng bayan kay dito Bompos nag-istag arkila ining tatlo ka mga lalaki nga daw man siguro ang maintainer o nag-operate o nag-collect sa pataya sa ila operasyon dira iya sa may Banwa sa Binalbagan mo. Ponsolos kay Mr. Kanyal nga ngati nag-arkila ng sakon daw mga 5 sa kadlaw ng arkila apang so lagi pakita ko sila sa mga dokumento nila regarding sila ning operasyon wala man sila maging pakita mo to sang pizza 9 gin pahalin na niya nag-start dira mo to sa pitches mumpos kay rita ni sa NBI wala na to ining mga individual. Ito ba man ga-operate? Anong pagdakpon nila to kay wala to may ga-operate to? Kay pag butsin beto nga mo-operate sila ti way na magalito yung individual to. Ari mo po sa side lang yan Mr. Kanyal, Abner Kanyal nga mo nito ang property nga kaga dito ginatipon ko ng koleksyon sa operasyon sining numbers game. Pagkatapos po portion sa pagbayag ni Mr. Abner Kanyal. Ang minupatayan lang sa payaw. Tapos ginadala lang itong ilapataya sa balay. Dito lang ginarimet. Wala bula. Kaya kuwas na bula sa Manila. Apat itong kung mga hayo lang nila. Si Cookie, si Nunoy, kag si Bal. Pero ang nagtransakto sa ako niya, a certain Lisel from Escalante. Wala, hindi ko na recall ang apido ya kaya daw kabudla daw, timbol. Something like that bala. Ang ilaya pagkato sa husin niya, ma-operate sila sa payaw. So, ga-operate sila, ma-transfer na sa proper, kaya ilarimit na sa payaw gamay. Wala ganitong pangayuhan ko sila gani. Pag-transfer yung pangayuhan ko na yun, sila ko ganyo ko sa deed of authority. Kaya budlay man nga wala sang deed of authority mo.
Tiwas lang magipakita. Di ba ako nag-interest bala sa ang quality siyempre nga ako niya nga livelihood mo. Livelihood bala. Kaya wala na akong livelihood lang. Hindi kin may mga clarificatory sa questioning lang si Sir Sakon kay siyempre medyo dako man liability ko as owner mo kag balay ko mo. Galing kay against kaya si Mrs. mismo niya against na di sa simbahan mo Pentecostal si Mrs. Hindi siya gusto nga ako natin palinunta. Oh, yes, of course. Oh, my presence sa NBI signifying nga willing ko yung mag-cooperate sila. Okay. Nagkanto ginisagli sa NBI? Yes, kay ginsumon sa ato report ni Boss Ligan nga ginsumon ning duwa ka tagi sa property. So okay na nagkadtong sa bumpon sa NBI office na para mag paatagman sa iya side bubupos ko nga dito nakitaan dito ni individual nga ginatudlo nga mo nag-operate sa legal numbers game dito sa may Banwasang Binalbagan, Bambopons. Okay. So mga pinaka-update report natin gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige. Naman salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines sa right time. 49 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Madagkong balita na sa Kapitolyo Provincial. May dako subong bypass, no? Ang aton nga City Drug Enforcement Unit o kung aton nga si Dio, no? Dari sa may bayan sa Sudan sa Bacolod, check na itong bumulit, no? Si Bombo Carla, may defensor, no? Sa bayan sa sining nasambit yung report, no? So, amo nang ginasiling ta, kagabi, paano ko ito? No? Dako-dako man, mga 4 million pesos man, no? Ang ang nakuha nga kantidad sa illegal nga droga. Subong do ara naman sa sa Puro Kahirop, sa barangay Singkang Airport. Oy, dako-dako naman niyaw. Dumay nakitaan ta duha naman ka bulto, no, sang shabu, no, kag mga plastic sachet. No, sang illegal substance makabaran nga methamphetamine hydrochloride, no, o kon shabu. Sige, daway gid untat no? Daway gid kita makaduda mo kuan ko blagi ang obserbasyon ko bla, no, sa pila man nato sa mga kauturan, no, nga sige man Japon engage sa muna nga illegal nga aktibidad nga wala sang kadudlaan. Ti iban sinite balik-balik wa sulod lang gani sa prisuhan ini, no? Pero that's why kung kaysa kung matimingan nga makaparegon sa grade ring aton nga mga kapulisan kung may armas dako gid chance nga maitip say subong droga naman uro untat ang untat temporaryo ang pinatsanay, no, sa may syudad sa Bacolod, pero ang mga series of raids, no, daw kadamo. Speaking sang Singkang daw sakop man ni Japon sang police station number 8, no, so pero iyan niya kasi diyo, no, City Drug Enforcement Unit ang kagabi dito sa babayan sa area sa Panokoy, amo nga ang operation, no, sang aton nga baka pulisan headed by Police Major Jory Puerto. Okay, sila man ang no, panguna sa kampanya kay gusto tang limpyuhan no, pero na sa bayan sa syudad sa Bacolod, no, gusto naton nga limpyuhan, no, abin sa barangay Panokoy with Kapitan Bibing Noble, gusto nga limpyuhan ang barangay Panokoy, no, against sa bahin sang illegal nga droga. No, kay di tama na mapabayaan na no, kati pasigihon labi sila na operate no, kay karon kalaway ba na nagwa na karon nga wala no, wala trabahong atong opisyalis, but ginadayaw tani, no, ang chairman nga daan sang sang Committee on Peace and Order si Kagawad Peter Noble. O naghambag ni sang daan sa una nga hindi nila pag-untatan, no, sa bulig ang mga kapulisan, may mga direktiba ni sila sabahin sa ato sa mga kapulisan para, no, nga kampanya tudo-tudo, no, against sabahin sang illegal nga droga. Sige, pila naman ang amount sini, no, sang nakonfiskar nga shabu nga operation diri sang City Drug Enforcement Unit.
no sang syudad ya sang Bacolod. Sige no kanang ta ang linya no ni Bombo Carla may defenso. Grabe subong ang mga balita ta no. O halin sa sugar no hasta sa illegal nga droga naman no ining mga operasyon sa ato ng mga kapulisan. Sekta sa Bombo Carla no sa piya kalinya sa patrol. Bombo Car, please come in. Yes, Bombo Points. Live kita diri subong sa Maya Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport. Hindi nagpatigayon sa bypass operation ang katapos sang City Drug Enforcement Unit as ang DCPO diri sa siyudad sa Bacolod, Bombo Points. Kag isa diri ang subject sang bypass operation nga mo ang kilala kay G-Boy Bulaklak, 21 anyos, kay residente ini siya sang Purok Lampirong, Barangay 2, Bombo Points. So makitaan diri naton mayara sang ito naman sang suspected siya po ang makita diri naton Bombo Points no. Una mayara sang sachet nga lang hindi ka natin maisip Bombo Points no. May mga medium heat seal transparent plastic sachet siguro nga mga sachet sang suspected siya po kag mayara sang duwa ka mga dalagpo nga plastic inabalatong angay sang ice wrapper Bombo Points. So mo disable nga aton sining hibaluong kung pila ini ang estimated nga kabugat sining nga suspected siya po nga nakuha ni sa suspect sa Bombo Points. Yes, sa Bombo Points subong nag-inventory ang aton sining kapulisan sa CDO kung natin sining mga operatiba nagpatigay na sila sa inventory Bombo Points. So nati Bombo Points gabi mayara man sang bypass operation no kung sabihin na nagdangat man sa 4 milyon, masubra sa 4 milyon Bombo Points, pero mga dalagko pag ito yung sulod na ang suspected shabu na mga ice wrapper na gito subong nga Bombo Points ang duwa lang na diriya ang nakasulod sa duangay sa ice wrapper na sa mga shake amo gid gani Bombo Points no kadako na sumambal lang bulto na ining isa ni Bombo Points o kung ining duwa ka mga madalagko nga yara sa dagko nga plastic Bombo Points. So bali na ang residente naman na sang Singkang? Hindi, Purok Lampirong, Barangay 2. Barangay 2? Kag sa informasyon naton wala ni siya sa ubra, official pa lang naton ni information nga nakuha man mismo sa subject sang bypass operation Bombo Points. Okay, dali lang gid no kay sa live mo digin na daw Singkang ni Bombo Car. Lain maning sa Singkang? Yes. Bali ginpatigayo ng bypass operation diri sa Singkang kag oo, mo gani. Kag taga Purok Lampirong, Barangay 2 in Shaya Bombo Points. Di ba si naga-transient naman sa da? Di mo ni karon ang ibaloon nato na Bombo Points no. Sa katapusan CDEU kung diin ini siya kinir gid Bombo Points o kung diri no naga-transient man siya kung naga-renta diri siya sa area sang Singkang Airport, Barangay Singkang Airport Bombo Points. Paano na siya na-identify? Ano na siya? HBT, newly identified? Bombo Carla? So wala pa gid Bombo Points no kay nagapatigayon pa sang inventory. Dugay makakuha Pwede kita mo sa maparapitan? Initial. Ari siya Bombo Points. Try naton siya nga makuha. Ibe? Yes Bombo Points. Ari ang subject asang bypass operation. Hindi ka na nag-engage sa illegal drug. Hindi na ako ma'am, isugo na ako na ma'am. Wala ko bigya ma'am. Bombo Points. Mangkunta siya. Manugdala lang siya, ano na? Kaya ko sabat man siya. So, amo gani, tibay ka gid nagkataligya, no? Sa illegal na droga? Wala. Paano mo na nadalain ang mga illegal na droga? Wala ko na ma'am. Wala ko na idulong. Sa day may dulong? Wala ko balo ma'am, ginatgaan mo ako nila number. King kahalin? Sa Amon ma'am. Sa Barangay 2? Ma'am. Sa Singkang dulong? Dari mo sa Singkang idulong? Wala ko balo ma'am, kaya wala pang kontak ma'am. Din sa tabuay ko na Bombo Points? Din sila ko nung tabuay? Din ka mo matabo. Din ka mo matabuay? Sa downtown ma'am. Sa downtown? Ma'am. Di paano ka mo din paano ka dali nakalagay sa Singkang Airport? Kabalo ma'am. Wala sa kabalo Bombo Points. Sinusugo ko na sa iya? Kilala mong nagsugo sa imo? Kilala mo? Oo ma'am. Sino, Be? Kilala niyo. O sino may mampal mo? Sino? Hindi ko naman. Ano mga pangalan, ma'am? Hayo, Be. Hayo lang naton. Ang hayo? Hindi mo maano ang pangalan niya. Sino hayo? Toto? Sinunoy? Oo, ma'am. Alias?
Kilala mo. Ano lang tawag mo sa iya? To, ma'am. To Meg. lang. Ha? To, pag Meg mo, ma'am. To kagmig. To kagmig lang ko nung ila tawag ganay bumupons, no? So kilala niya ang naghatag sa iya. Tapos may numero lang nga ginhatag. Ako tabi sa Pero bumuka. Tunti, balo ka, nga illegal ini nga sulod ka di. Di ka Kano, balo ay ka man kapanadakpan? illegal ni? Ma'am, ginaputos na nila sa rapper, ma'am. Wala mo ginlantaw, anong-ano? Wala, ma'am, kay wala ko may nabuksan, ma'am. Ano nga rapper? Rapper, basta ginaputos nila mayo. Pinastil nila mayo, wala mo kabalo. Ano ang insura sa ginhatag nila sa email na? Plastic, naka-plastic na sa ma'am. Tapos, nakaputos sa? Oo, nakaputos na mayo, hindi makita. Ano ang naputos? Papel? Ano? Oo, ma'am. Ano pag ang Tapos ginamit? naka-plastic. Sino ba tiyagan mo man nga bugat? Hindi, ma'am. Bumupon? Ti, natot ka illegal na. Druga ni, sa kaan ka kaso ho? Si dako gining nakuha si mo. Ti ano man hambal mo? Amo ni ganing imo sini nga bitbit wala kang kabalo. Okay, so nagalungo gid siya bumupon, no? Oo. Nga gin na Mayo man, wala gid man siya bilib ko sa imo kay napambal mo ah. Ti si to Meg to pangitaon gid sang CDO na. amo gid gani bumupon, no? Pero makuha Oh, pa gid to kita sa Meg, panago ka na to Meg. amo gid Ti sa nugid nga lang pero sa alias ka panugid sa no. amo gid bumupon, so amo na aton sini nga ibalon sa gid sa aton sini nga mga kooperatiba dire kung ano gid ining background sini sa nga subject sa nga bypass. Si Operation. Sir Mugato, ana da? Sinong team leader nila? Yes, sa bumupon, no? Si Police Attendant Mugato. Wala pa diri siya subong pero i-try naton nga Kasi makuha mo karon sa FB Live bala pambalon ta siya. Si ongoing Yes, after mo sa report, balik ka lang FB Live para nga makuha sa statement. amo gid gani abong bupons, no? Mas mayugid nga makuha gid naton sa nga statement ang head sa nga katapos ng CDEO para at least nga mahataga man sa detalye ining subject sa nga bypass operation. Ngalan gani liwat sang suspect? G-Boy Bulaklak Bombopon. Agoy, bulaklak pa ba? Sige, sige. Okay, Bombokar, sige. Mga viewers na to, no? Kay Tim Alang tas tempo. Try no sila da sa aton Facebook Live sa ongoing nga report or ano ng inventory, ha? Yes, Bombopon. Okay, Si sige. Bombopon, gikan diri ini si Bombokar Limita Cancer para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Sige, salamat gid. Bombo Carla may defensor, suspect G-Boy Bulaklak. Ya kung duda pa ko ni kun amugin man ning tutuod yang pangalan ka apelyido. Nakpansa po ito ni mabalaan pa ko pirang market value sa illegal drugs sa confiscar sa iya dira sa Bagay Singkang titimbok naman siya. Mas Tagalog timbog naman siya. O dakop naman, no? Another naman nga accomplishment isang CDEO. O sige hon tala sir adlaw gabi wala oras ano bisang kagahon no? Nang taon ta. Kung masigi pagi sila pero tiyo bisa na mo ni kadlag ko sa una tinumbahan na perte gani pero may nagapangisog pa sa gyapon nga mag-engage sa illegal nga droga. Sige no so magid na galing kita may mautod kita nga daw hindi kita gusto mga buhi sang tarong gusto nila sa dasigay kag illegal pa. Tera mga kaso nga posible ito bangon nila ti problemahon na nila no kung paano nila depensahan ang ila sitag sa kamakaugalingon. Sige, mga kabombo, lang nato sa nga tiyempo subong nga gabi Lunes nga presentasyon petsa 15 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Standby na kamo sa Santos nga Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino, pero antes galigis na bumbulit no manawagan kita anay may missing person diri si Lian Kate Makiling kung sino nakakita ni sa iya gina-flash na mo da Lian Kate Makiling 11 years old. Pwede ka mo makakontakt sa cellphone number 0912-1450547. Now, 0912-1450547 or 0916-2891834. 0916-2891834. No? Mga alas 12, kuno ni sa hapon, nagalin sa balay, dala ang mga backpack niya, nakita siya sa mga tao nga nag-agi sa dalan, no? Uli siya nakita sa Kanaon View nga kanto, no? Dala niya ang duha niya ka CP kag charger, no? Address block 45 lot 2
or lot 20 na siya, Apitong Street, Canaon View Subdivision, Morsa Negros Occidental. No? Iya tiya nga si Marjalina Sinog, no? Ang nagapanawagan, no? Sige, buhay, no? Ti di na ni kalampot ng bata ning kaluoy man. Basta may impormasyon ka mo daan. Naka-post man na sa amon FB page, no? Comment lang ka mo daan para nga ti mabalik naton inisla or siya sa iyang pamilya. Sige, sa liwata, naalala na tempo natin, standby na kamo sa Santos ng Rosario. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpapasalamat sa popo na pagmati para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na mamaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan.
gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga nagatali. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maginiiloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala kamo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binigidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay sa Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station.
Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth
to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.